Mga ka-K5 bangkay sa nga biktima nga ginpuno patay nga si Delphin Donito Jr. nakahaya na diri sa ilang barangay. Hapon sang Hulyo 31 sa nagabot ng bangkay ni Delphin Donito Jr. Biktima nga ginpuno patay sa Infante Drive, Barangay Felix City Proper sang Hulyo 26. Sa tubo sa Barangay Hall, sa diin ginhaya ang biktima. May gamay nga trapal nga ginplaster para sa mga bisita. Wala pa may baruan kung saan ay galubong ang bangkay sa biktima kag ginahulat pa ang duwa niya ka mga utod. Nagapabot sa mga himata nga tani mapato ng hustisya nga ginapangayo sang biktima. Sandig sa kapulisan, hapon sa nasamit nga adlaw sang nagkadto ang babae nga ginapahayag 11 partners ang suspect na si Lemuel Magrare sa kapulisan nakip na ang isa bagid kalalaki nga upod nila sa natabo ang krimen. Pahayag pa nagpabot sa ang babae nga magakooperar siya sa investigasyon kag siya ang magaserve nga witness patok kay Magrare. Matandaan nga sa Hulyo 26 samtang nagakaon ang biktima. Nagabot si Magrare 11 partners ni kag isa pa kalalaki sa Roscaldoan. Nagpinaisay si Magrare kag ang biktima. Ginbasa ni Magrare ang Roscaldo sa iya tob-tob nga ginbuno niya ang biktima sa tiyan. Nakadalagan pa ang biktima sa tabok sa ospital para ipabuno nga kaugalingon. Nakadalagan pa ang biktima sa tabok sa ospital pero samtang ginabulong sa ang gendeklara nga patay. Initial na nga pungusisa si Radicto mismo sa Arscalduan nagumpisa ang sa Tinulukay. Tinulukay dason nagdabot sa pagbinaisay naimpito ning suspect nabunan ang biktima. Kag mga ka-K5 sa nagligad yung mga pila ka inadlaw ang hustisya ang ginasinggitan sa pamilya sa biktima pero nagabot na karon ng tion o kunang panahon nga nagtuhaw ang duwa ka mga upod sa suspect kag willing nga mag-cooperate sa kapulisan bilang magtindog nga witness patok sa suspect agud niya makuha sa biktima ang hustisya. Balita nagikan diri sa may city proper. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.